Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipitibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check is brought to you by Make Every Wash a hashtag Safe Wash with Safeguard. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Minutos akong 11 minutos na nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa luwata mayong hapon na naman. Karong adlaw yari kita sa Nobyembre 16 na tuig 2020. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Anong mga balita nga dapat natong tutukan? Una kita samahin sa nga balita lokal. Mga tao nga nagakalat lahat na kung tapikan sang korona nga kagaw ara sa gihapon. May inhenyero sa sunad sang Kabankalan. Kag may budget officer. Ang isa na patay, ang isa ginakwarantina. Ang opisina sang city engineer sang Kabankalan subong lockdown. Tangod ang assistant engineer sang syudad iniguman sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Nagdelikado ang kahimtangan. Kagwalgid matabangan. Kay may ara sang masakit o kun balatian nga daan. Ang inaangkon ang ining pasyente. Napatay kahapon kagilayon. Naging sunog ang yesterday nga bangkay. Ang opisina ginatrabahoan, lockdown. Pati ang compound sa yesterday nga balay, lockdown man. Mga kaupod nga empleyado, wala anagin patrabaho. Kuwaan sila sang test para may baluan kung bala na latnan man. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Kapitolyo Provincial, liwat nga nabutanan naman sa Travessia. Empleyada nga nagauyat sa mataas nga posisyon sa budget nga departamento ay positibo man sa COVID-19. Officer in charge ako na OIC. Provincial Budget Officer nakatambong pa sa budget deliberation. Nagaligad nga Miyerkules kag Webes sa Session Hall sang Kapitolyo Provincial. Ang pila ka mga department heads kag board members nakasugilanon. Nakaligad ang pila ka adlaw ginhilanat ining budget officer. Nagdesisyon ini makaksyon nga magpa-swab test. Kag ang resulta positibo man sa COVID-19. Ang bayaw nga lalaki nalatnan man. Ang ila sa nga balay ari sa Bacolod. Ang pagpadiri nga mismo sa balay naghalin ang infection. Tangod may grupo sa mga volunteers ining nagapangamuyo bla. Mga volunteers ini makaksyon nagatanyag sa pagpangamuyo para sa ginatuwag nga hukas lalaw. Dinagsiling kita hukas lalaw may nagtaliwan na nga miyembro sang pamilya nga dapat pangamuyuan. 5 ini makaksyon nga mga manog pangamuyo. Amot kon tinaban-laban taga-sunad sa Bacolod man eh. Pero ang kalabanan sa ila mga senior citizen. Una sa balita, una sa aksyon. Kinahibaluan nila gurune na mayara sang nag-positive nga miyembro sang pamilya sa
balay nga ila sa naging pangamuyuan. Si Provincial Administrator Attorney Diaz may pahanumdom sa mga tawo subong dapat anay likawan ang tipon-tipon kag ang pag-imbitar sa mga tawo magluwas lamang sa mga miyembro sang pamilya magpamilya nga naga-inupdanay sa sulod sang balay. Nagapamatuod lamang ini makaaksyon nga subong hindi paluwas kag hindi pahiluway ang taran. Bisan silingon naton nga nagadubog gid man ang kaso sang COVID-19. Pero ang COVID-19 ara sa gihapon sa palibot kag padayon nga nagapang biktima. Kadtong 5 ka mga nagapangamuyo din papangita to sila. Ay basi kon isa sa ila tubala mo tong ginalindan sa infeksyon. Kining nagatanyag sa ila sa ding prayer sa iratawag na hukas lalaw. Alas 5:15 ano pagkidibal sa ding balita, may 52 man ka mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 sa Bacolod na saylo na tanan-tanan sa isolation facility. Suno sa tagpamuno sang ginatawag nga extraction team. Samtang Negros Occidental may bulig sa mga lugar nga ginhalitan sa nga surod-surod nga bagyo, trahedya. Labi na sa Albay, Cacatanduanes, padalaan sang tag-1 milyon ka pesos nga bulig pinansyal. Ang PDRRMO makaaksyon nga ginapamunuan ni Governor Bong Lacson nagpain sang saring 2 milyon tag 1 milyon pesos sa kada isa sa Albay kag Catanduanes. Ang PDRRMO magasapol naman sila para nga hambalan istoryahan ang plano nga pagpadalaman sang bulig sa mga lugar nga apektado naman sang Bagyo Ulysses. Ilabay na dito sa bahin sang Cagayan, rehiyon sang Cagayan, Cagayan Valley. Daw pareho lamang makaaksyon sa mga humay nga hinapay sa hangin mo ang nadangatan tangod sa grabe kataas nga tubig baha. Ang ginabasol hindi lamang ang ulan kundi ang pagpagwa o kung pag-agwasa, pagpagwa sa tubig sang mga dam. Pero ang National Irrigation Administration o NIA nagsiling makaaksyon na kung waay to ginpagwa sang siling dam ang tubig, may posibilidad nga mas grabe pagid ang trahedya nga natabo. Kaya kung di nila pag-iagwasa, papagwa ng tubig, ang dam mawasak. Diba si kung hindi lang amuning inagyan? Oh, why gini politikan paminsaran matunan bayo sa ato sa gobyerno? Di lang tawabla may halit gid nga ginbilin makakson. Di kon ibutang tas punto nga hindi kundi mapagwa ang tubig sa mga dam ni. At ano pangitaan nyo man ibang nga papaagi nga hindi magkapadugang sa baha. Ining pagpagwa sang tubig sa dam. Ay ho, tining pagbulig sang Negros Occidental sa mga lugar nga napiktuhan sa nga surod-surod nga trahedya magkakso nagapamatuod lamang ini. Nabisan pa nga nagasuprer man sang krisis diring Negros Occidental dala sang COVID-19 arag yapon ang ginatawag nga pagkamabinuligon. Why nagapabaya sa pareho nila sa nga probinsya basta may kuwaan lang sang pundo wagid nga kalipat sa pagbulig sa ila siring nga isig kapareho. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. O yung ato sa ring province-wide ang implementation makaaksyon sang SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Amo ning promo sa radyo makaaksyon nga pinakauna kag pinakamahapos sa promo sa radyo. Nga madamo na sang nahatagan sang premyo 500 pesos kada tagdaog. Basta nagapamati lang sa masamig sa saling nga panatuntunan. Ang province-wide mga kaaksyon nag-umpisa na subong adlaw ang raffle. Province-wide mo sa lingon di lang taga Bacolod kundi pati na sa ibang nga lugar sa Negros Occidental. Tanan nga Bacolod nun kaga Negrosanon nga nagpadala sa kina sa nga entry.
Pagi sa pag-text sa cellphone, may chance agid nga magdaog sang 500 pesos kada adlaw. Sa mga wala naman sang obrahon blada, kundi pagpabantay kag ining patarasa kapag komento, kamusta kamo? Baw ka may pangara kamos mayong kahimtangan subong. Labi na sa baw may isagid ka persona, porting gatsya. Nagpadalasan kami sa Action Radio Bacolod kag nagparayag siya sa pagduda sa resulta sa pag-raffle ni Sasap sa ARB ho. Nabi anay noy. Aring ngalan mo sa akon di ho, gabarakang ho. May middle initial ka pa. Letter J ang ngalan mo. Tabi-tabi anantes sa magarang ka. Kung gusto mo magsikat, yung may problema. Lawagon ta daw adlaw ngalan mo para damo ka textmate. Nagpadala ni sa mensahe sa Action Radio Bacolod kag nagsiling. Daw hambalya daw ka-obvious ko nung ginatawagan sa SAP sa ARB. Kilala, relatives, kumpare. Oy, pamati, noy. Kada raffle mga ka-action, nakita na sa FB Live ho. Ginagabot ina mga ka-action. Ari ho, kanabodamo ho, garapon kanakudako. Di ginagabot na rin ho. Kabugat na nibiya sang garapon basis sa ulo mo ni... ulo mo to pa. Kunway kakapamati sa pagplastar ng Action Radio sa mga dapat timuon, sang naga-entra kag manog-entra pa lang, tubtob sa pag-abot sang nagdaog, aber pag-ipos na lang kag pagpahimunong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hindi ka man kasaksi sang raffle di ari ho. Ari sa tubang ko di ang mga entries ho. Ikaw ay kadagana. Kung ikaw ang padayon nga nagaduda. Kag ko nagapamati ka mandira, mayara ka sang transistor radio. Pabin transistor radio, may akwat tabi. Nakwat mo na. Ang transistor radio mo, pulpog solo mo. Lasing 22. Action Radio Philippine Standard Time sa Balita Nasional. Antes na katuan ang atong saring patrol. Free trade deal ginalantaw nga bentaha sa industriya sang Pilipinas. Samtang Robredo ginaduso ang pag-redesign sa mga classroom kasunod sa paglaslas ang surusurod nga typhoon sa Pilipinas. I-redesign? Ang mga classroom? Ibuon guro sa salon Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:22, ibalaon na una maka-aksyon ato sa ring observation report sa nga patrol. O yung Action Radio Bacolod ha, mayara maka-aksyon sa ginatuwag nga Call for Donation Operation Tulong. Dugay-dugay plus start niya. Arin ang patrol with Action John Diaz, naglibot sila temprano pa. Nag-solusin sa pila ka mga lugar dari sa Bacolod City. Action John! Mayong hapon, please come in. Kita na Action Mars sa palibot sa syudad nga ang iban nga mga palamuti o kon mga disenyo pinaka mga establishmento kabarasal kag mga mall ang ginpasika na. Anak ka mga mall ang aton nga nalibutan sining hapon. Temprano pa, iti matamat nagadalo mo pa lang sining oras mga ka-aksyon. Nagpasika na sa mga Christmas lights kag Christmas lanterns. Ang patrol karon ari kita sa area mismo sang Dalan Gatuslao malapit sa may North Capitol Drive. Dalan Gatuslao mga ka-aksyon sining hapon makabig diri nga light to moderate. To moderate ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang aton pagkambalan. Pila ka mapribado nga salakyan nagasirumbali mga ka-aksyon kalabanan ng ruta nila padulong gid mismo ng plaza publika. Nakita-kita nga di pa sa nga jeepney pero do punuan. Sining punuan mga ka-aksyon ginasunod sa gihapon ining division may mga patunga abi sa mga pasahero mga masunod katawag naton nga social and physical distancing kung ng tahon tayo mo man gihapon ay nagatinapikana man sa gihapon
nga kaaksyon. Diri lamang inasadalan katuslaw nga karon nga po nakabit rin nga lang ito moderate ang traffic situation. Pero kung ikaw mga kaaksyon naglabay sa bahay naman diri isang dalan Araneta, dalan Lagson, makabit sini nga po moderate to heavy ang traffic situation. Pasalamat kita kada mat-amat agid man na disiplina kag nahalug-halugan ang aton nga mga dalanon nila binasa sa bahay diri. Ang dalan Araneta mga kaaksyon bagod sa ginpatigayon na road clearing operation ikon sa rin ang pinagawa nga nagabaligya sa kilid sang dalan ginpang kakasta aton nga mga otoridad. Ang isa ka problemado diri nga dalanon sa do ni mga kaaksyon ang area malapit sa may ahin ang dalan Lozuriaga dalan San Sebastian Araneta. Pero sini nga po na yun ang biyahe sa mga motorista except na gid lamang nga may ara sa gyapon sa madipasay nga jeepney nga nagapasaway ang nagapark balaw ko nagakuha pasahero sa intermalapit mismo sang bangga o kung ginsang-an sang dalan mga kaaksyon. Kagumuni nagatuga pupunubugat nga dalagan sa trapiko siniman ngapon. Totoo na kabadulong gid una bes dari sa area sang circumferential road dari sini nga po nakita naton nga moderate heavy to heavy ang traffic situation na binasa bahin mga kaaksyon ang Burgos circumferential road sa bahin sa nga bangga site malapit sa sakop gapon sa barangay Villamonte ay isa pa ka actually nga vehicular accident nga nagluntad sa ngapon sa Alpocana na naman sang salakyan alang kay minor injuries gid lamang ang naangkon sang persona kon motorista abing nagabahew sang motorsiklo kag ginayaman nga gindala sa ospital ginapata naman sa first aid kag na-discharge mga kaaksyon. Naguro ang dapat naton tandaan subong hapon nila binako ikaw naglabay diri sa circumferential road nga perting sinumbalik sa masalakyan ha sabi ng mga salakyan gikan sa norte kag padulong diri sa sur nga bahin sa syudad ang aton pagampalan moderate heavy to heavy ang traffic situation nga daan sa may Burgos circumferential road kag napektado man diri ang bahin sang Bangga home site mga kaaksyon. Gari dapat inainay lang sa pagmaneho sa mga salakyan bisan pa motorsiklo ginamaneho nimo hindi bot sa lingon kagamayo kung ang dadan ipugyapon malabyan na magpinagusto ka na sa pagpadalagan kaya hindi mapaktan nagasugatakon kay isa nga nagadali man nagahararama ng ilang pagpadalagan mga kaaksyon. Bahin sang sur nga isang sunod sa Bacolod particularmente na di mga kaaksyon sa area Bangga Mital kag Bangga Cory sining hapon moderate heavy to heavy man ang traffic situation. Totalan nga mga kaaksyon nga nagadabay dito sa norte naman nga bahin sang circumferential road si matingala ka mo nga may ara dala mga motorista nga nagapidonsok sa kilid sang dalan dala may mga aktibidad o kung wala bi aksidente ha tamang nagainulat na nagainulat kung saan magaling ang mga otoridad nga nagapatigayon sang checkpoint kay may mo ula da lisensya kulang rehistro nagaulat ko sa magtahaw magkahalin katapos na Negros Occidental Highway Patrol Group nga nagapatigayon siringapon isa man ka operation dra sa area nga sakop ang Mandalagan syudad sang Bacolod. Abiso man sa itong mga motorista nga nagadabay nabigay sa Kilo Drive pagkakamente na sa bahin sa barangay pagkakamente mga kaaksyon sa may Santo Niño stop na siringapon going ang construction sang dalanon. One lane ginamang malapyan sa motorista gikan sa magatuwa nga direksyon sa nasidlangan padulong na katundan padulong na sidlangan nga bahin ang mga mismo nga lugar. Nanami sa itong panyempo sa palibot sa syudad mabalahog na ang panahon mga kaaksyon may magtayo ng tugtog ng kating at sa mga sitwasyon. Muna ito pinakawing nga sitwasyon sa palibot sa syudad sinimang nga hapon ining ang dalagan sa trapiko sa gyapon Burgos man kinadulong sa inyo sa Radyo. Okay, first batch ang gabanitor sa ato sa nga live stream ho. Sakay LM Mohar, good afternoon. Kay Jose Mongcal Torilla, Helen Montanio, good afternoon Axel Marlon, salamat Helen. Dondi Blanca, mayong hapon amigo Marlon, okay, amigo Dondi, salamat.
Jerry Jiao Villanueva, ano ang ngalan sa background music mo lon? Nalipat ko sang title sang background music ko ni. Ang ang gulo yan ka Night Patrol. Ang Night Patrol is Crazy Boogie. Oh. Yan daw nalipat ko na sa kay kargadugay na ng background music ko. Sige lang kay try ko nga ba dumduman na at ugro sa listahan ko sa ako nung siring sa piyak nga lamisa to ho, no? May mga listahan ko to. Sige. Salamat Jerry Jiao Villanueva. Sige. Salamat Jerry. Alex Fuentes, Jocelyn Calamaan, mayong hapon Action Marlon, Melvin Peñafiel, approve. Jane Oasis, sir, good afternoon. Present from Singapore. Araman si Evelyn Pomosero, mayong hapon. Jane Oasis, sir, Hambalaya, okay. Heaven, good afternoon. Alex Montesa, mayong hapon sa Marlon, arangkada sa kahanginan. Alex Montesa, kakadlaw man si Jane. Kay Loves, mayong hapon sa Marlon, pamati lang kami di sa imo sa Himamaylan. Heaven. Araman, nagatawa. Oh. Ayos sa amal ni Alex. Jenny Sologom mayong hapon. Si Ida Polo, redesigned sang mga school. Another gasto naman sang gobyerno Action Marlon kung ibutang na binila sa mapuslanon nga bagay o akon opinion lang na may punto gid ang opinion mo Ida Polo, no? Redesign. Need gid ba lang nga i-redesign subong? No? Daw hindi man siling pati gayunon gid no? Kaya kadamo sa ibang nga problema nga dapat sulbaron mo. Oh. Felix Pisalis Jr. Felix Pisalis Jr. Good PM Action Marlon, watching from Polobandan, happily sa linanda sa family Pisalis ang La Castellana kag Moises Padilla subong man sa family paglubutan sa Bacolod. Si Chris Vilma Treyes, good afternoon, watching live East Home 3 Barangay Estefania. Arama si Chris Vilma Treyes. Si Abi Salsi Action Marlon, monitor gid kami di sa buong basi magabutan amon entry. Salamat gid sa kay Abi Salsi. Monitor lang kay lawig pa niya, no? Damo pa sang magadaog ni 500 pesos. So, ari di ang mga entries. Joel Aligato Jimenea, good PM Action Marlon, watching from Cityville, Estefania. May hapon sa Familia Asilo sa Barangay Nabulao, si Palay City. Padayon lang. Mary Hope Cordova, good PM Action Marlon, pa shout out please. Ano ni ang SS Bacolod nga wala pa sila scanner para sa back truck, inugbakal scanner to ano sila exempted di ano ni gani ang back truck EO or ordinance. Back truck at obligahon na sila guro da sang government offices siya mo, no? Ang SSS pasip lang ko yung makamuno da sila, no? Sige. Kenneth Valencia, good afternoon Action Marlon, mabug ambal ni Alex pabognaw nga hapon sa Familia Ramirez Tihado kagor kahada sa Barangay Granada alang ilan madabong nga salamat ra. Bert Hirapusco Caraballo, good PM, monitor kami di Hotuda Handumaran. Araman si Lito si Condes, palihog da pa shout out sa family Martinez, Pilar, Espanyola, Amar, sa La Carlota, God bless. Salamat gid. Sa Watch Party be. Sa ilota sa Watch Party. Si Toto Bots Bacao ko, araman, no, si classmate Miko Benji Bantong, gamanitor, kag si Bus Ariel Rolepa, tara sa Barangay Tangob. Sige, salamat kid. Sandigan Tinog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man.
Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta. Radyo City Hall Report. Oy, ang mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 na sa ilo na taran-taran sa isolation facility. Dirine sa may Bacolod City. Report halin sa Bacolod City Hall with Action Dale. Sala sa Action Dale, may hapon please Kevin. Action Art Subong. Okay. Ay Action Art tayo pon sa Bacolod City Hall. Action Art, may hapon please Kevin. Yes, Action Marlon, tigayon ng sa extraction team na nakuha ang mga nagpositibo pala atong nagawa nga result na nagligyan na 1,052 ang siyang Bacolod. Bangot sini ang grupo ni Mr. Ernie Pinida, Chief Assistant kag among tagpamuno sa extraction team. Why na nila ginpalipas pa ang mga inadlaw o kundi gilayon nila nga katuan ini nga mga individual kagin sa ilo na sa isolation facility nga wala subong sa baklag ang Bacolod City kung positibo ang mga pasyente sa COVID ang pag-ampalan. Suno kay Pinida ang information man nga baton ini result action Marlon sa tong madumduman pala din patigayon na surveillance test safety nga bayara pa sa nagginagaw partisipado din doon sa sektor na nanging kabahin sa patigayon na surveillance test. Now, so, Mr. Ernie Pinida, ginatinguan nila nga ma-extract nila yun ng mga patient agad nga ma-maintain nilang record ngati wala sang backlog para sa city of Bacolod. Now, dugang patirin ni Pinida, isa sa latest development sa ilang meeting upon sa EOC nga mayara ni Sir Rason Mar na ang masunod na rin next in line na ipaitalom sa siling surveillance test amo naman ang sektor sa mga food deliveries. Actually, may green light na o kung na sa EOC kung schedule na lang subong ang gina-finalize dugang pa ni Pinida. Yari siya sa aton interview. Naggawa sa line list, ubos na to para sa facility na to. Nagdamo to siya tungod may surveillance testing kita nga nabilin sang iya sang kuan bra, sang market, iya sang slaughterhouse. Okay. Sa sektoral. So, may nagdugang mo. Produkto to sila sang surveillance testing naton. Sunod sa ginasurihan naman sa ligad nga ma-surveillance testing sa mga inibilang food delivery. Okay. So ang schedule, istoryahan kung saan na i-held, no? Pero okay na. May green light na nga sila ang next in line. Oo, sila. Kaya daw sila ang daw probable, no? Amarang nga parayag ni Mr. Ernie Pinida. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon o aksyon na tayo kung una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Call for donation, Operation Tulong, pagbulig sa mga apektado sa bagyo. Ang Aksyon Radio Bacolod kaupod ang Showing Legacy Movement Incorporated nga isa ka non-government kag non-profit organization magabaton sang industry bulig akon donasyon para sa mga pamuluyo nga apektado sang bagyo. Ano ang mga mahimo nga i-donar? Cash, goods, o kon for sanitation and hygiene. Sad o magabaton sang donasyon ang Action Radio Bacolod ang bukas sa pagbaton, bukas na sa pagbaton sang cash donations sumugod karon nga adlaw November 16 pinaagi sa GCash, isa ka online application. Sa mga pumuluyo naman sang surad sa Bacolod nga magdonar sang cash apang luyag nga personal nga ihatag ang donasyon, magtawag lamang kamo sa numero. Ari ang numero 434-3861 708-1237 o kung pwede man sa cellphone numbers
0947 637 6786. 0947 637 6786 para sa detalye sa pagkuha sang imo sining donasyon. Along-along kamo kay dito sa area sang Luzon, damo baya sang nagagamit sang grupo nga naglunsar sang call for donation man, no? Igo murahon gali lain yang tinutuyo nila, no? Mga sindikato gali. Damo man sa mga nagkagat, no? So dapat mangin matanda kita maka-aksyon, sa sining hugada ngari. Nawa mga residente sa luwas naman sang Bacolod ang mahimuman nga magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag man sa mga numero 434-3861, 708-1237 o kon 0947-637-6786 para sa pamaagi sang pagpadala sang inyo sining donasyon. Ang magadonar naman sang goods kag gamit para sa sanitation kag hygiene ang kinahanglan nga magtawag man sa Action Radio Bacolod agod mahibaloan ang schedule sang pag-pick up sang inyo sini nga donasyon. Kung ikaw nag-istar sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man nga magpakig-angot sa Action Radio Bacolod agod maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo sini nga donasyon. Madamong nga salamat mga ka-aksyon. Operation Tulong pagbulig sa mga apektado sa bagyo, isa ka corporate social program sang DYEZ Action Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang gobyerno probinsyal mga ka-aksyon may ara sang ginpain man, no, nga financial balibulig ini mga ka-aksyon sa duha ka mga probinsya Albay kag Catanduanes nga napektuhan sang typhoon o super typhoon Ruli. Si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II nagsiling nga si Governor Bong Lacson nag-request na mag-action sa Provincial Disaster Management Office nga ipain, no? Magpain sang 2 million pesos, 1 million sa Catanduanes, 1 million sa Albay. Ang sabahin naman niya sa mga lugar nga napektuhan sa ring grabe nga baha, resulta sang Bagyo Ulysses. Tiambal ni Diaz, magapatuwag pa si Governor Maranyon sang emergency meeting para hambalan naman kaganamo-damo sa mga lugar niya nga nahalitan, no? Sang baha kag ulan, partikular dito sa bahin sang Cagayan, sa Luzon, mga ka-aksyon. Why ito pili, manggaran man kung imo basang balay mo ara sa lugar nga nahalitan sus was out. Why gid sila sang iban na ang naluwas to, isa, dua, tatlo lagpanid nga panapto nila mo, no? Pati sa lakyan to mga ka-aksyon kanalumos sa sining grabe nga pagluntad sang baha, no? Yari si Provincial Administrator Attorney Diaz may kantaran sa 2 million ipadala nga bulig financial sang Negros Occidental sa Catanduanes sa Cagalbay. Governor Bong Lacson already requested the Disaster Council to allocate 1 million each, no, for Albay and for Catanduanes because of Typhoon Rolly. Ulysses came and we haven't met yet with the disaster, but we'll see if we can come up with an emergency meeting. We have to wait for the go signal of Governor Bong Lacson if additional amounts should be appropriated for assistance to Cagayan and other LGUs that was devastated by Ulysses, no? So the flooding is really pervasive in Luzon, so it's a sad thing to witness at this time of pandemic, no? May pandemic na ta, may calamities pa ta nga pertigid ka baskog, no? Ang tubig, ang destruction is really appalling. So we hope to also assist them, no? Because in times of need we have to be available, no? To assist our LGUs, other LGUs who were devastated. Las 5:49 Action Radio Philippines Standard Time. Oy, sa mga high blood kag sa may rasang ginabatyag nga
Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang Sikat bat sa kato sining gamaritor sa live stream. Si Bert Hiraposco Caraballo. Okay, ano basta ko gina? Lito si Condes. Palag ko pa shout out sa family Martinez, Pilar Espanyola, Amar San La Carlota, God bless. Thank you. Bert Hiraposco Caraballo, kahapon nagsakay ko jeep Mandalagan, wala ga face shield, pasahero kag driver. Gani man nya kadabo na sang amo na daway naman ginasaway way na gina sa Pakblaw nanong ato sa nga mga otoridad naman daw amat-amat na gakalipatan ka dula na ang gina-implementar ga protocol. M.A. Esmeralda Dolido, good afternoon. Araman Simonin S. Kasoyon, mayong hapon. Rose Guevara, good evening. Action, salamat kid. Dari sa Banabe. Si Bernard Salahay, dara sa may Bago Street sa Salahay family. Good afternoon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Otso, ari ng patrol, balik ka report with Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report, please Kevin. Action mabangod sining COVID-19 nga pandemic kung sariin natin kontrolado ang paghulaga sang mga pumuloy labi na ang pagbiyahe sa mga salakyan sa mga dalanon. Mahimo ini naka-epekto man sa datos o numero sa mga vehicular accident nga nagluluntad sa palibot sang syudad. Kay base sa record sa Bacolod City Police Office, yanagid lamang sa 20 ka mga individual ang napatay bangod sa mga vehicular accident nga nagluntad rin mismo sa area of responsibility sang syudad sang Bacolod sumugod bulan sang Enero tuptop Oktubre sa mga tuig 2020. Ini naglubo sang 51%. Action Marco ni kumpara naton sa record tinalikda naman nga tuig 2019 sa kaangay man nga mga binulan. Kay base sa records ng BCPO Traffic Management Unit, may ara tinalikda nga tuig sang 41 ka mga crash fatality o kurabi mga nagkalamatay bangod sa mga aksidente nga nagluntad sa diri man mismo sa syudad. Sini nga tuig naglubo ini sang 21 kami 20 gid lamang ka mga recorded nga mga kaso. Naglubo man sang 70.6% ang mga pilason sa aksidente nagluntad kon sa palibot ng syudad. Sini nga tuig kung ikapara sa tuig 2019. May ara naman sang 56 tanan ka mga kaso may kang tanan sa reckless imprudence resulting to physical injury nga ginpasaka ang aton nga mga kapulisan sa sulod gid lamang sa napulo ka bulan sining tuig 2020 Action Marlon. Samtang kung basiya naman naton ang kadamuon sa mga persona nga preso no tinalik sining tuig 2020 Action Mar may ara sang 191 no ka mga kaso o ka mga persona nga ginapasaka ko na preso bangod sa kaso may kang tanan sa mga layi sa dalanon kay mga aksidente na luntad sa palibot sang syudad. Balik tagikan sa patrolang tagibot sa Bacolod Action Jan Diaz o nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Pinakabag-o kag pinaka-epektibong mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa Labutan tutok sa Action Farming Line with Action na Brian Morden last 7 to 9 sang gabi. Action reports after edition balik boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Antifensor. Ako naman Action na Marlon Henobaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,